Sa atong konsehong himuon, niya na, mga kabrigada, ang iyahang sulat. Ato nang ablihan. Sa atong pag-abli, paminawa, kay ato ablihan para walay, Ablihi, ablihi. Walay duda, oh. Di ba? Di ba? Ay. Og sa atong pagbasa, kabrigada, ari na. Actually, gigisi lang to nako nga papel. Naa gid diri ang iyang sulat. Okay kayo. Okay kayo. Basta naman mga kanding. Lami kayo. Mayong aga sa inyo tanan, Papa J, Boy Ninoy, sa tanan nga mga suki ninyo nga mga tigpalamati. Salamat sa paghatag og panahon sa akoang sumbong. Kag mamangkot ko, Papa J, Boy Ninoy, sa inyo kung ano gid bala ang dapat akong himuon. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Roger. Roger. Di na lang pagbalik-balika, Papa J, Boy Ninoy. Si Roger. Kung balik-balikon ninyo, medyo lain na pamatian. Jer! Jer! Hindi gani kuno pagbalik-balika, pero pandamay ka na. Lain kuno pa may pamatian. Jer! Roger! Papa J, Boy Nonoy, 36 anyos na ako. Kag may asawa na. Pero wala pa mi nakabaton sang anak, Papa J, Boy Nonoy. No, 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 no. Actually, Papa J, Boy Nonoy, lapit na lang mag-isa ka tuig ang among relasyon. Pero magpati kamo sa dili, pati na lang kamo, Papa J, Boy Nonoy. Para wala na istorya. Kay ang matuod, amo siguro ning rason nga nagalainay kami buot sa akong asawa subong. Kay ang matuod, Papa J, Boy Nonoy, wala pa gid mi ka tsansa. Ha? Sure mo, eh? Klaruhan, eh. Pila na ba mo ka tuig or pila na ba ka bulan? Ano gibutang diri, brado? Aha. 2 months pa lang diay silang kasal. Ay, nagpakasal gid sila. Sa 2 months namong kasal, Papa J, Boy Nonoy, biskin kaisa, wala pa gid ako katugpa. Sa lalom nga rason, Papa J, Boy Nonoy. Ang kulbaan mapuntaan ni mga rason-rason, ano? Ano gid bala nang rason nimo? Actually, Papa J, Boy Nonoy, ang akong asawa nga itago lang nato sa pangarang Mira. Isa ni siya sa gitawag, Papa J, Boy Nonoy, nga crush ng campus. Kung ano, tahom. Guwapa. Matahom nga babae, Brad. Matalik. Grabe gid ang akong mga amigo, Papa J, Boy Nonoy, ang hambal nila sa akon, maswerte kuno ako. Abaw! Kay gisagot ako ni Mira, kag nagsugot siya nga magpakasal. Nan. Oh. Pero, Papa J, Boy Nonoy, daw si Mira subong ang nagmahay. Aba. Nga ako ang iyahang nabana. Pero buotan mo ko, Papa J, Boy Nonoy. Kaso lang, may sikreto ko, Papa J, Boy Nonoy, nga hasta subong di ko pa mahambal. Si Boy Nonoy. Para gid ninyong maintindihan, Papa J, Boy Nonoy, kag para gid ninyo akong mabuligan. Amo ni ang mga natabo. Shot na na, Brad. Gaya po ni Okay, Brother Mike. Ako yun, ako. Brother. As Brother Mike, Roger akong pangalan. Si Brother Roger. Hindi, si Brother Mike. Di ba, Brother Roger Mike imong pangalan? Di, si Mike lang nang isa. Di ba, Mike? Mike. Mike Salgado. Salgado mo. Okay kaayo. Kini nga tong siyat-siyat, diri ganahan kay ko ani. Gwapo ning ingani na tong imo, Brad. Ang pulutan, Brad. Tapok-tapok ta. Brad, pulutan na, hindi na sud-an. Pasensya na, Brad. Gana-gana lang bala sud-an. Pasensya na. Pasensya, araw-araw ka man timo, yaman. Ano, pabatyaga mo na ya, panyapon nga ato na ya. Puksi lang bala na gamay, kag turo tigsim-tigsim lang gamay daw. Hindi mo. Bitaw, Brad. Araw-araw ka man timo. Ihurot naman nimo na nga to ang pulutan, di. Yawa na ta, yawa na kami gina sina ka panag-aka para lang makakuha ka turagsoy kag taroy-taroy karon nimo ya. Gamay-gamay lang na gani. Ipamasawan man ino. Hindi ka lang maglain ka buot samot, pero abi ka man timo ya nga. Ako, Brad, makaintindi man ko, Brad. Kung mag-ingana gani pag siyat-siyat gani, siyat lang. Oo, siyat lang bala. Eh, klaro, di. Araw ka man timo ya nga. Sige na, may siyat na na, Brad. Brad. Ate, Brad. Nakoy, ano tong balita na, nakoy balita sa inyo. Grabe ba, Brad ba daw, showbiz na ba? Pero sa man ang balita, Brad? Ari, Brad, oh. Na-remember pa to ninyo tong ato ang crush kay nato sa una nga babae? Ay. Oo. Di na to, Brad. Kita mo tong puti kayo. Puti kayo, Brad. Kay legs. Puti ka, habis, Brad. Laba buhok. Oh, si Kwan! Sino gani to? Tapos kita mo tong iyang mga mata. Medyo singkiton. Oh, grabe. Tayo, Brad. Katong taga dinha sa may baryo si Kangkang. Oo, na, dira. Oh, dira. Kato, kato. Amo ta? Di ba? Kita mo to? Oo, ah. Si Mira. Ay, sus! Ha? Oo. Si Mira! Si Mira! Nga man, Brad! Ay, nga naman, Brad? Kaya pagwapa to, Brad, bala, Brad, ang batiis. Ligawan pa na ko to, Brad. Ako man gani. Brad, kamo, Brad. Wala na, ulahi na mo. Ha? Nga man, haw? Unsa kuno? Ulahi na mo, Brad. Tinuod na. Araw-araw. Sunod semana, invite na mong duha. Ha? Duha kami? Duha mi gi-invite nimo? Hindi kami tatlo? Alangan, kamo ra man duha diri. Tinuod na, invite na mo. Kay ano man, Brad? Brad, sikreto na nato ni, Brad, ha? Magpakasal na mi. Ha? Ha? Unsa kuno? Dasig ba? Di ba, Brad? Oh, di ba? Kita ninyo na. Grabe ka ba, Brad ba? Ti Brad, kung Ini na niya akong itsura, Brad, pero crush ng campus akong mapangasawa. Grabe ka gani, Brad. Kung kami gani, Brad, mga amigo mo, Brad, kaduha-duha gani kami, Brad. Kung kay itsura mo, Brad, may, abay, tayo, tanawa, tanawa, tagilid ko. Ano na, Brad? Oh. Itsura na o lubot? Pero bitaw, Brad. Joke lang na, Brad. Pero, Brad, kung mapangasawa mo to si Mira, Brad. Swerte kay ka, Brad. Daw nagdaog ka lang timo sa kwan, Brad. Daw nagdaog ka sa 4D mo. Bitaw. Oo. Pero si Mira. Pero si Mira, Brad, baw daw nasunugan it fish pan. Oo. Pero sige, Brad. Grabe pa mo. Daming lang na, Brad. Pero bitaw, Brad. Congratulations, Brad. Salamat, Brad. Salamat. Adto mo, Brad, ha? Oh, sige, Brad, ah. Kamo, dito mo. Eh, kita may guhay mo. Oh, tagaan ta mo og lingkuranan dito sa atubangan. Ha? VIP ko mo. Sige, Brad. Ano maamot-amot to, Brad? Wala niya mo tamot, Brad. Gisagot na tanan. Ay, apo, ako ni bahala. Perte ka ba? Ay. Basta, Brad. Oh, basta, Brad. Pagkatapos og kasal, mag-shot na naman ta liwat. Oo, eh. Amo gid ya. Sige, padayon. Sige. Wala na pulutan. Ay, congratulations, Brad. Ay, ini pulutan, no? Kini isip, eh. Hi, Jong. Anong amo ka ng suot mo? Good morning. Aga na, tapos amo pa ng suot mo? Oo, oo. Ang dami. Kag isa pa ka, bag-o mag-umpisa ang aton kasal sa buwas nga adlaw. Bag-o mag-umpisa ang kasal ta buwas, siyempre dapat kabalo ka na. Gang. Gang, kalma lang, gang. Ayaw lang sa pagdali, gang. Sa pagdali. Sige na bala, gang. Mas maayo na, gang, nga Gang. Masugdan na naton, gang, kay buwas na iya, gang. Kuwan na na iya. Ribansi na lang na iya buwas, gang. Gang, Di ba, kabalo biya gang? Ka sa kuha, gang, nga. Di bala, gang? Di ba ko, di ba, ginarespeto ta ka? Ay, gang. Di ba? Respeto ta ka. Kabala, ah. Respetuha lang ako sa damo tawo, pero kung kita man lang. Sige na bala. Gang. Ipagwa na ang imo nga hibos bala da, gang. Gang, ay, Kadugay sa imo. Gang, gang, gang. Ipagwa na bala ang hibos mo da, gang, kag inuno sa akon nga kalamay. Gang. Ay, ay, gang. Ay, ayaw sa tanggalan ang imong panty. Ay, ayaw, ayaw sa, gang. Sige na, gang. Ayaw sa, gang, gang, gang. Bitaw, gang. Di ba, gang? Pwede na to. Pila naman ta ka bulan? Pwede man na siguro, gang, nga ma-advance na lang ta ya, ah. Gang, ayaw sa, gang. Bahala na madayon man kun hindi ang aton nga kasal. Importante tana sa aton niya kag sa akon nga na. Alam mo na, gang. Ano tayo? Gang, amo ning hambal ko sa imo, ha. Dili ko gusto nga himuon nato ni subong dayon. Gang. Mas okay kung himuon ta ni pagkatapos sa atong kasal. Ikaw bala, Pagkatapos sa atong kasal, bahala na kung anong may Mag-amo-amo sina. Mas maayo gani na subong, gang. Subong pa lang masagdan na. Bahala ng mga langkat ng mga bedsheet di na. Basta pagkatapos na sa kasal, di lang anay subong. Gang. Kag isa pa, gang, hindi ka gid ihaw. Gang, ginarespeto ta ka. Gang. Respeto ta ka. Kung amo man lang gali sina, gang. Sige na bala, gang. Bulnga na lang bala subong, gang. Gang, Bulnga na lang bala, gang, ang akon nga kahidlaw, gang. Balik ko ni sa imong panty nimo. Suotan na liwat. Suotan na. Gang, ah. Wala na ako gana sina, gang, ibalik pa. O bala, gang, ah. Gang. Way na ko gana sina, gang, ah. Di, magkagana ka na. Hindi na ko gana sina, gang. Gang, wala na ako gana magsuksok sina balik, gang, kay nahanginan na. Kabatyag na ako sina sang kabugnaw. Gang. Ikaw, gang. Talagsa lang gani ko gahangyo, gang. Isa pa ba, gang? Para may excitement man, eh. Gang. Para sa buwas bala, gang. Buwas. Ganahan man ako magsabat sa kay Father sang "I do." Sigurado na buwas, gang. Sobra pa sa ganahan ka magsabat og Basta, "I do." Gang, ha? Makahambal ka pa nga, "I do it, I do it for you." Sige, gang, ah. Bisan galain ang buot ko, gang, pero, gang. Hindi na maglain Sige na lang, gang, Hindi na kay mangaon sa Mabawi lang ako buwas, gang, ha? Mahambal gid ako sa imo, gang, sa buwas nga adlaw. Don't stop. Stop, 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 stop. Daw, gang. Sige na, Basta, gang, ah. Buwas, ako bahala sa imo. Sige na, gang, ah. Bitaw, gang. Total, hindi man ka madayon. Di na tong ginpanindahan ko gina, gang, ah, talong, pipino kag margoso. Nasa ref. Nasa ref. Ato na to dito. Dili ka, mga ano. Sige, gang, ah. Galain ang buot ko sa imo, gang. Ano paglain, gang? Buwas, ako bahala sa imo, gang. Kuwantahon ko lang anay, gang. Pilian ko lang anay sa tatlo. Mabuhay ang bagong kasal! Congratulations, congratulations. Salamat kayo, Father. Salamat, salamat, Pad, salamat. Salamat gid sa inyo tanan, sa inyo nga pagtambong. Magkita na lang ta, mga bisita namo, mga ninong. Ay, Brad, salamat kay Brad. Salamat kayo, Brad. Salamat sa pagtambong nimo. Brad, baw, nagka-jackpot ka lang, Brad, ba? Hi, Pare. Salamat kaayo, pare, sa pagdadala ninyo sa imo nga gift. Wala problema na. Sige lang. Congratulations, congratulations, Mira. Grabe, Mira, kung kabalo lang ka, Salamat, Mira. pare. Oo. Idol kay ta ka sa una. Ikaw bala, pare, iregalo na lang ako sa imo nga friend kay alam nyo naman nga si pare mo gid ang gipili ko, eh. Gani, grabe nga inggit kay ko sa akong friend kay kabalo ka sa ako sa una, Mare. Ay, ikaw gid ako ginahandom sa una nga pakasalan. Pero walay problema kay akong pare man ang imuha nga napangasawa. Ay, Okay ra pare, kaayo. Wala problema man, pare, ah. Pero salamat bitaw, pare, ha. Hindi ta man siguro matago nga gwapa-gwapa gid ako sang una. Grabe gid, Mare. Ikaw ang pinakagwapa sa tanan. Gani, pare. Puti kaayo, puti. Salamat, salamat. Ano akong regalo? Manok nga pula. Ay, salamat, pare. Salamat, pare. Para sa kay pare ni. Ang kag akon Manok nga pula. Regalo sa inyo, pare kag Mare, ari, oh, may ubad ako kag kapayas. Kaya sa bawat Salamat kay pare, salamat kay. Wala problema na, pare, ah. Salamat ka. Kinahanglan, pare, Mare, pasabaw gid kamo, ha? Pasabaw gid. Ikaw bala, Salamat pare, kayo, salamat. Hindi mo na kinahanglan ihambal, pare, ah. Salamat kayo. Te, ano na ni? Gang? At, gang, te lang, ito mga baby, naa pa mga ninong dito, gang. Dali, di bala. Oh. Hindi na magkabalaka bala, gang. Kadamo naman sang may Atong ninong, oh. May mga naga-entertain naman sa ila. Congratulations, congratulations. Kag isa pa, gang. Ay, salamat, Ninong. Salamat, salamat. Salamat kayo, Kag isa pa, gang, may event organizer naman kita. Hindi na magkabalaka. Kanina kita pa si Ninang, oh. Hindi na gani. Dali na, di bala? Sugdan na natin. Ang dami. Excuse me sa mga ninong, ninang. Excuse, anay. Kailangan na namon mo, ano, dito lang ta magkita sa reception. Salamat kayo, salamat sa inyo. Ikaw bala, gang, ah. Anong kadali man gid ka? Siyempre, gang, samtang may adlaw pa, gang, dapat magkuha na kita. Gang, ato mga bisita pa, unahon pa nato. Pabay-i na bala da. Damo da sa ila mag-entertain ka. Maintindihan man na nila, gang. Sige na, gang, mas importante ang subong adlaw, gang, di ba, gang? O, dali na, dali na. Gang. Gang, dali lang, gang. Dali lang. Dali lang. Talaga nga, paintindi Dali lang. Gang, gang, dali lang. Talagang napromisa ka sa akon higad gab-i. Di ba? Gang, gang, gang. Di ba, gang? Kalma lang, gang, kalma lang. Kalma pa. Ikaw pala. Ikaw pala. Dali, dali lang. Ako'y maniobra, ako'y maniobra. Nga ako, ha? Hindi ka, ha? Di, mas okay man ako'y maniobra, di ba? Di ba pag bagong kasal dapat alsahon pa, di ba? Alsahon tapos iitsa sa higdaan, di ba? Mga lumang mga tuktubi na na. Sige na bala, gang. Dali, alsahon ta ka, alsahon ta ka. Oh, sige, sige. One, two. Iitsa ta ka sa bed. Ya! Agay! Agay! Nga gin-itsa mo ko, gang, nga wala pa man gali ni foam. Ay, sorry. Sorry, gang. Nalula ko kabantay. Lalalala. Ay! Ikaw gid, gang, ba? Dali, sorry. Pasensya ka, pasensya ka. Katre pa man gali ni, gang. Sorry kay, gang, sorry kay, gang. Ay, baby, baby, baby. Agay, agay, agay. Sorry kay hiluton ako imong likod. Hiluton ako imong likod. Na, na, gang. Na, na. Sige, sige pa, gang. Sa wala-wala, diutay ka. Sige, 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 sige. Na, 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 na. Sige pa, gang. Na, na, na. Paubos pa, gang. Na, sige pa, gang. Pangitaa dira, gang, ang kwan, gang, ang irigasyon nga hubas. Uy. Tama gyud. Nahubas. Baby, baby. Na, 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 agay! Uy, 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 Paagason na to, paagason. Papamanano dya? Okay na, gang, okay na. Sige na, baw, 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 gang, na, na, gang, baw, na, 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 gang, na, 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 gang, na, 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 baw, gang. Gang, natultulan mo gid ang irigasyon nga hubas. Basi ko pwede, gang, pwede mo na na kalihon, gang, para makita mo na ang agihis. Gang. Gang. Stop sa ta, gang. Stop. Gang, don't stop. Stop sa ta. Ikaw pala, gang. Gang, gang. Don't stop. Stop na. Ikaw pala, gang. Stop. Gang. Stop. Gang, gang. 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 Don't stop, lami kayo. Gang. Dali lang, gang. Dali lang, dali lang. Nga naguntat ka? Dali lang, gang. Ha? Buwas na lang ni, gang. May problema ba? Buwas na lang ni, gang. Hindi. Gang, ikaw bala, gang, nga untaton mo naman ni, gang, kay nalabugay mo naman ang bubon. Ikaw bala, gang, makasakit ka sang balatyagon kag pus-on, gang, pa. Gang. Ano ka man imo, gang? Anong problema, ha? Buwas na lang ni, gang, kay Hindi, ah. Tanawa. Hindi bala nagpromisa ka sa akon? Nag-text si kuan, oh. Nag-text ba? Ina bala nang text, Nag-text si kumpare, oh. Ambal niya, Ikaw, gang, kato diri, wala, emergency. Ikaw, wala, gang, anong ma-text si kumpare, gang, kay wala man kay cellphone. Tama din, no? Then nag-message. Gang. Nag-message siya diri sa beeper, oh, tanawa, no? Ikaw bala, gang. Gang, Hindi na ako karon sa imo, Ari ni, gang. Ari kong ambal sa imo, gang. Ay, kung damo ka pa nga rason, gang, mas maayo guro nga ari mo. Ang gapuson ko ikaw. Ay, ay, ay. Ay, ayaw, gang, ayaw, gang. Ang gapuson ko ikaw. Ari, ari na, ari na, ari. Gitandayan ko na ang imo duha ka tiil. Maambak ko, maambak ko. Ya. Hindi, hindi ka nakaambak, gang. Ano ko, niambak ko, niambak. Niambak ko. Ya, ano? Hindi ka nakaambak sa akon, gang. Ano mo, ambak ko? Ya, oh. Kung kagab-i, gang, kag subong, gang, marasunan mo ko, gang. Subong, gang, wala ka naligtas sa akon. Ano mo, maambak ko, maambak ko. Hindi ka nakaambak, hindi ka nakaambak. Kag isa pa, gang. Subong na gid lang ni, gang. Subong na gid, subong na gid lang ni, gang. Maambak ko, ya. Nakalikaw ko, nakalikaw ko. Ikaw, gang, madulas ka, gang, ba? Ya, gang. Bitaw, gang. Buwas na lang, gang. Ano, dili man ka? Buwas na lang, gang. Dili ka ani, oh? Dili, dili ka ani? Be? Dili ka ani? Wow, nagdiwal. Gang, pero buwas na lang, gang. Dili ka ani, gang? Di, gang, buwas na. Dili ka ani, gang, oh, nga gipagawas ko na ang akong duha ka loaf bread. Ang imo na lang, gang, peanut butter, akong ginahulat. Bitaw, gang. Gang, buwas na lang. Kalain gid ang buot, Sigurado gang, na, gang. Di ka magyana, gang. Kalain gid ang buot, gang, ba? Buwas, buwas. Buwas, kay kadtuan sa nago si pare. Buwas, kadtuan si pare, gang. Excuse, gang. Gang, excuse, excuse. Gang. Gang, malakad sa ko, kadtuan ko si pare. Ha? Unsa kuno? Pare. Tinuod na, pare. Bitaw, pare. Ano, nakaistorya bala si pare ninyo nga may problema siya? May problema siya sa akon? Wala man siya nakaambal na mo, Mare. Kay daw halos, abi, daw mas damo pang pag-upod nyo kaysa sa akon, pero Pero ang pagkabalo na ko na, pare, Mare, si pare, grabe gid na marespeto babae. pare. Hindi siguro, pare, ah. Pila na gani mo ka bulan, Mare? Duwa na ka bulan. Umpisa pagkasal namon, sobra naman isa ka bulan. Hangtod, pare, wala gid kaagi lumlom. Hasta karon pa, Mare? Oo. Wala ba gid katugsaw si pare? Wala, wala gid, pare. Ambot sa inyo nga pare, oy. Ano problema na ni pare? Bitaw, pare. Ano na si pare, oh? Buligi nyo man ko, pare, ay. Niabot na si pare, pare. Buligi nyo man ko, pare. Dali, pare. Dali si pare. Ang problema siya kay Pare Roger. Eh? Si Pare Roger, hapit na duha ka bulan ang ilang updanay nga mag-asawa. Siling ko gid na, pare. Hasta subong, pare, wala pa kita katugsaw. Pare, si pare nyo ba? Basi kung pwede, mangayo ako sang bulig nga para maman-an ko man kung ano problema niya kay permi lang abi kamo upod niya, eh, kag isa pa umpisa pagkasal namon, hasta subong wala gid. Wala gid. Unsa kuno? Nagapaabot-abot man ako nga kutawon niya man ang bubon, pero ambot sining inyo nga pare, oy. Bitaw, pare, ha, inform niyo lang ko kung ano ang problema. Sige, Mangkuton namo si pare. Oo. Kung ano gid bala ang iyang rason nga amo na. Sige, sige. Hambalon ka lang namo, Mare. Oo, salamat. Adamay. Ay, lakat na. Ano problema ni pare, ha? Ambot ang imong pare. Sus, si pare ni man. Kung ako lagi ana, pare. Sus, kung ako man, pare. Pusa gid sa ko. Wa pa matapos ang kasal. Te, pare, kung ikaw, pare, sugot ka man? Ha? Musugot ko nga, ano, pare? Kay Mare, eh. Hay! Ako pa! Ako gani. Ti ako dulang. Pare, ti diin ta karon na masyata? Ano magsyata dito, pare? Pandamay. Istoryahon ta na si pare. Istoryahon ta na. Ako'y maistorya sa iya. Tudloan ko na siya sa mga teknik. Kung unsaon. Ano masyata ta, pare? Gang? Gang. Gang, ari na imo nga Drive Max Coffee. Oh. Unsa man ka, Gang? Eh, nakatulog ko, Gang, nakatulog ko. Bitaw, Gang. Sa man imong gidala? Nagdala ako diri sang kape, Gang. Mangape ta. Sige, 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 mangape ta. Na, bitaw, Gang, nami gali ang panahon, Gang, no? Kung gaulan-ulan, Gang, no? Tama, no? Nami, nakatulog gani ko. Oo, maayo na, Gang, kay ang mga pananom, mabasa, mabunyagan. Sana all. Sige, sige, Gang, sige. Bitaw, Gang. Kabalo ka naman siguro. Kabalo ka naman siguro, Gang, kung ano ang buot ko silingon. Naay bag-o nga flat screen TV ron. Ha? Oh. Ay, tuod ka? Oh, tuod. Baklon ko to, Gang, para sa imo, ha. Pero, Gang, hindi ka lang maglain sa akon, ha? Ano man na, Gang? Nga mangita ka man sang flat screen nga TV nga ari man ko di. Ay, tama, tama, tama. Wala ka na gasto sa kuryente, kundi pwede mo man ako tan-awon, pero, di ba, Gang? Tama, day, tama, day, Gang. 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 Magduwa na ka bulan bala, Gang. Gang, kuha ni mo kamot, Gang. Gang. Kuha ni mo kamot sa. Gang. Sa ni mo kamot? Wala pa na ako naurot ang kape, oh. Oy, ikaw bala, Gang, ba? Sukad pagkasal ta, Gang, magduwa na ka bulan, Gang, dugay-dugay, Gang, oh, abutan na ako sang grass fire. Kuha ni mo kamot, Gang. Gang. Gang, ano ka man, Gang, man? Hindi na bala mag- Palpalon ko na yung kamot. Ay, ay, ay. Nga ginpapa mo ang kamot ko, Gang, ha? Hindi ka ni pag-uyati na. Nga nag-uba ka? Wala ko nag-uba, Gang. Ngano ka? Nga nahimo mo to sa akon? Gang, inanta ka gani, hindi gani pag-uyatin, ha? Halin pagbata ko, Gang, ba, wala gid kaayo ginpapa ni nanay kag ni tatay ang akon nga kamot ba. Gang, pasensya na, Gang. Pasensya na, Gang. Sa imo ko lang, sa imo ko lang naagyan na, Gang, ba? Gang, pasensya na. Ginpakaslan ko ikaw, Gang, kay ikaw ang lalaki nga magahigugma sa akon, Gang, kag maghatag sa imong responsibilidad bilang tatay kag bilang lalaki. Pasensya na, Gang, pasensya ko, Gang. Nadala lang ko sa akong emosyon. Ano ni, Gang, aw? Pasensya, Gang. Duha na ta ka bulan nga hasta subong. Gang. Ano ka man, Gang, man? Dugay-dugay, Gang, tubuan na ako sang UTI, Gang. Gang, dili pa ni saktong panahon, Gang. Himuon ta na nga nga butang. Basta, Gang. Gang. Piliton ko gid nga makab-ot. Gang. Ay, ay. Ayaw, Gang, ayaw. Dali di, Gang. Ay, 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 Gang, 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 ay, kalma lang, Gang, kalma lang. Dali di, Gang, kay Gang, no, no, no. Stop. Dala di si Junjun, Gang. Stop. Gang, dala di bala si Junjun mo, Gang, kay mas maayo na, Gang. Taguon ako. Samtang bago pa lang kita, Gang, ma-train ko na na si Junjun. Tando-tando kun diin bukid. Taguon ko na di. Ipiton ako, ipiton ako. Para dili niya makita. Gang, Gang, ayaw, Gang, ayaw, Gang. Dili pa ni sakto nga panahon nga himuon nato ni. Ipiton ako. Nga, hindi ka. Di gani ko. Di gani. Dili gani ko. Dili gani ko. Hindi ko sini, hindi ko sini. Pagkanindot. Prangkaha bala ko, Gang, kung hindi ka sini, kay pakaon ko ni sa ido, pakaon ko ni sa ido. Ay, pakaon lang sana kadali, Gang. Bitaw, Gang. Prangkaha ko, Gang. Gang. Ano ang problema mo, Gang? Di mo ko maintindihan? Ginaintindi ko ikaw, Gang, pero ako nga hindi mo maintindihan. Pero nga ako, dili mo ko maintindihan. Dili gani ko gusto. Naintindihan ko ikaw, kay permi ko lang gani ikaw ginaintindi. Dili ko gusto. Dili pa ko gusto. Gang. Dili pa ko gusto. Nga hindi ka gusto, kung tani hindi ka man lang gusto mag-amo sini, tani wala ka nagpakasal sa akon. Ha? Dili ko gusto. Kung tani ginambalan mo na ko nga hindi kayo gali tandog. Makasakit. Dili ba ko gusto? Makasakit. Kay hindi ka sa kuha. Makasakit ka man, Gang, ay. Makasakit ka sang balatyagon kag sa akong pus-on. Dili ba ko gusto? Magduwa na ni ka bulan, Gang, dugay-dugay, Gang, tubuan na ako sang UTI. Di ko gusto pa. Wala pa ni sa tama nga panahon. Hindi ka mag-amo sina. Prangkaha. Sige, sige na. Prangkaha ako, Gang. Sige na. Ano ka, Gang, agi? Hoy, subi! Nga, ano gid ang problema? Kung hindi ka manugid sa akon, kag kung anong problema mo. Ay, subi. Malayas ako. Malayas ako, kag gision ko ning aton nga kuan. Gision nimo to marriage contract? Gision ko ning marriage contract. Gisia! Kung tani pa lang naman-an ko na nga amo gali ning batasan mo. Ha? Kung tani pa man lang. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Pasensya. Pero di pa ko, di pa Permi na lang pasensya, permi na lang pasensya. Pila na ka pasensya ang ginurot mo? Uyon mo, ikaw lang permi ang intindihon, pero akon balatyagon, may balatyagon man ako. May balatyagon man ako. May mga panginahanglanon man ako ba? Kanugon sang bakal-bakal ko sang habon. Kag kanugon sang bakal-bakal ko ka mga pahumot nga mag-amo man lang gali ni. Nagapahumot ako kay tungod gusto ko ikaw, gusto ko maupod ang akong nga bana. Taga ka kay istorya. Di, malakat ako. Balik lang ko niya. Hindi ka na maglakat. Hindi ka na maglakat. Nga man. Ako ang malakat. Sige. Pwede ka na malakat. Ako ang malakat. Lakat. Kay kung may masugatan ako karon nga lalaki sa dalan. May masugatan ako karon. Ano? Isa lang ang gid mahambal ko sa imo. Ano? Ulihi na ang imo nga paghinulsol. Hinulsolan mo gid ini, tandaan mo. Hinulsolan mo gid ini. Ari. Nakatulog na siya. Kag wala siya nakabalo nga ginplanuhan ko gid. Siguro, nakita ko naman ang tanan niya nga parte sa iya nga lawas. Puwera lang sa isa. Kag tanan nga parte sang iya nga lawas, daw wala man sa problema. Kag isa lang gid ang wala ko natan-aw sa iya. Amo na lang ni ang last. Kag amo na lang ni ang ulihi nga alas niya. Ari. Nakaboxer sa. Natingala lang gid ako ba? Nga bisan nakaboxer sa, bisan bukol, wala gid. May milagro gid ayhan, ukon natabuan lang. Karon ka. Ari, hinay-hinayon ko lang. Buklason ko ang iya nga boxer. Basi ari di ang sikreto niya bala. Basi. Ari na. Buklason ko na. Ari. Oh, hindi. Ano ni nakita ko? Daw hindi man ini siligreen. Kag daw hindi man ini atsal. Oh, hindi. Amo siguro ning rason nga ginabalibaran niya ako. Kag daw pareho lang kagamay sa, hala, hala. Daw sili lang nila. Abaw. Ari, abaw, abaw. Kung itupad ko sa akon nga kamalingking, ay abaw. Amo gid siguro ni ang, amo gid siguro ni ang rason sa akon bana. Kung itupad ko sa akon nga kamalingking, ay abaw, dako pa nga akon kamalingking. Nano dya? Amo siguro ni rason. Roger! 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 Wala ka na sang may matago sa akon. Mira, ano nang ginauyatan mo? Kag ano nga ginasulod mo na imong kamot sa Oh, ginasulod ko ang akon nga kamot sa imo. Ginasulod ko ang akon kamot. Bebe, bebe. Basi ko namurag-muragan lang ako. Abaw, abaw, tuod gid. Wala ka na sang may matago pa. Amo gali ning rason, amo gali ning rason. Amo gali ning rason. Buhi na. Buhi, buhi. Daw ginkimpit ko lang ini. Buhi na, buhi. Buy-an ko. Buhi. Buy-an ko ang imo gamay nga turagsoy. Nakita mo na? Nakita ko na tanan. Nakita mo na? Kag sa amo siguro ni, wala na ako sang may papamangkot pa sa imo. Amo nang isa sa rason. Amo gid man gali ning isa ka rason. Amo nang isa sa rason nga dili ko gusto. Kuntani, naghambal ka man lang sa akon. Kuntani, naghambal ka man lang gali sa akon. Nga bisan ikaw gani mismo, kaugalingon mo daw hindi ka malipayon, ako pa ay. Pasensya na. Roger. Pasensya na kung wala ko naghambal sa imo nga amo ka na kagamay. Tani pa sang una pa lang nga pag-upod ta, nagprangka ka na nga kaangay ini sang katumbal, indi atsal, indi man sinigrin, kundi labuyo. Kuntani pa lang siguro sang una, Roger, nga pagkilalahay ta siguro sang una, subong nasolusyonan na naton ini nga problema. Amo ba lang gali ning problema mo, kundi sang una pa ginpuog na naton eh. Kuntani nagprangka ka sa akon para adlaw-adlaw buokon ta ina. Pero Roger, Mira. Uli na ang tanan, nakasal na kita. Patawara ko kung wala ko naghambal sa imo sang tuod. Patawara ko, Mira. Patawara ko. Sa subong mabudlay pa sa akon. Patawara ko kung dili ko mahatag sa imo. Sa subong mabudlay pa sa akon, gipapati mo ako sang isa man lang gali ka pakuno-kuno. Roger, nga nagbutig ka? Patawara ko, Mira. Nga nagbutig ka? Patawara ko kung wala ko naghambal nga amo ni kadako. Bisan imo gani mismo kaugalingon, hindi ka siguro malingaw. Mas maayo pa siguro, Roger. Mas maayo pa, Roger, nga lingawon ko na lang akon kaugalingon. Patawara ko. Umpisa subong, tandai. Ano? Umpisa subong. Umpisa subong. Umpisa subong, mapuli ako sa akon mga ginikanan. Biyaan mo ko? Oo, biyaan ta ikaw. Pero Mira. Biyaan ko ikaw. Sa ingani lang nga rason, biyaan mo ko. Kay kaya ko pa antuson nga magtanom ako sang talong, margoso, kag rabanos, Roger. Kaysa sa maupod ko kita. Mira, Mira, patawara ko, Mira. Patawara ko. Patawara ko. Dira ka na, dira ka na. Magpabakal na lang ko katong sa online. Dira ka na. Mira, magpabakal, may remedyo pa. May remedyo pa, Mira. Mira, may remedyo pa, Mira. Mira. Ano man? Hindi na ako sa imo, Jer. Hindi na ako sa imo, Jer, kay gamay imo bitso-bitso. Mira! Gamay ang imo nga turon, Jer. Gamay ang imo nga turon, Jer. Hindi ka pa turon sa mata. And she knows just what it takes to make a pro blush. Ngano man gud ning gamay kaayo ni? Bi, papaon, bi. Aga! Dili man gini magdako ni. Butongon ko, butongon ko. Jer! Oh, Mira! Jer! Bisan unaton-naton mo pa na matag-aga, way na ginatsansa. Ginabutong ko. Maluoy. Ginabutong ko ka. Jer, maluoy ka, pasagdi na lang na, Jer. Hindi na lang na pagtortura, maluoy. Until you come out blue. She's got Bette Davis eyes. Tama na na, Jer. Hindi ka pagsakita ang kaugalingon mo, Jer. Maluoy ka. Maluoy ka. Hindi pagtortura. Maluoy ka, Jer. Maluoy ka. Bisan maipit na ngani sa zipper, ara pa nga unaton-naton mo, aga-aga pa, ano, dya, lastiko. Sagdi na lang na, Jer. Sagdi na lang na. Di na pagpilita, Jer. Basi kung Pasalamati na lang na, Jer, kay bisan amo na, Jer, importante makapangihi ka. Palamay ka. Jer! Amo na na, pinakaimportante nga makapangihi pa ka. Dawata na lang na, Jer, nga ang gamit sina lagyan ang ilang sang ihi. Palamay ka, Jer. Bitaw po. Grabe pong sitwasyon ni Roger, no? Oo. Kaya ano ba siguro Kaluoy si Roger, sa bagay, Papa J, maluoy ta kay, Maluoy ta kay Roger. Sa kahimtang ni Roger, pero tay mahimo. Amo gid nang gihatag sa imo. Correct. Katong mga panahon nga gibubuan ang earth og mga dagko, wala gid kakasalo dyan ba? Basi kung pag-ulan sang panahon sa amo to, Papa J, basi kung tulog ka. Ha? Foul. Ano, basketball? Pag ulan og mga ingato, si Roger, wala gid kasalo. Pandamay ka. Ay, nako. Jer, basi siguro at that time nagtulog-tulog si Roger. Pero ang question na to, Brad, Jer, tani, kung nag-text ka, Jer, tani gi-send mo sa amoa ang itsura. Oh. Eh, basi pwede pa maremedyohan, Brad. Naman yung mga baligya subong online, di ba? Pwede ko ra, uban ganito, nagpa-inject-inject ganito. Pero ang problema sa pag-inject, Brad, kay sa pag-inject nimo, kung ano ang itsura niya katong wala pa na-injeksyonan, magbag-o ang itsura. Ang budlay lang sa Papa J, basi ko nang Wala nga ba? Basi masiling nga mag-inject. Baw totoo, dako pa ang dagom. Palamag. Ang kuya, oto, para inig-inject ato. Ang itsura, una-una, ang itsura, toy. Pag-inject sa ano, Brad, mura na og itoy. Ay, nako, Jer. Sige, bitaw, ginadala lang namo ni og joke, Jer, para dili kay ka amo lang na, dawaton na nato ang tinuod, Jer. Dawatan na lang, Jer. Importante nga siguro nagulpihan lang to si kuan, si partner mo nga amo to. Oo, okay lang siguro, Brad. Bago sila gikasal, dapat gihambal niya daan kay, ano? Kay, ano ni? Siguro, Papa J, basi iya man nga ginakabalakan, basi biyaan sa pagnaman-an nila ni Di na lang madayon. Oo, di na madayon pa sa, at least, giprangka mo. Oo. Pero at least, gihambal nimo. Pandamay karon, no? Budlaya, no? Te, anhon ta na lang na, kay amo na lang na. Oo, ano to, Brad? Pasalamatan. Dako pa ang sili? Ano to? Ang dami. Ay, nako. Sige lang, Jer, ah. Ikaw, anong advice mo sa iya, abi? Advice ko sa imo, Jer, hindi ka magkabalaka, hindi ka nag-iisa. Bitaw sa kay Roger, sige lang, Jer, pasalamatan mo na lang. Madala pa mo pa man na istorya, si kwan mo ba? Abi ko, mambal ka si nga, misis mo. Abi ko, mambal ka nga, pasalamatan mo na lang, Jer, at least makaihi ka pa. Kag isa pa, siguro, Papa J, siguro madala man sa istorya si partner niya, kag siguro hindi man da, siguro magbase nga ang pag-upod sang mga asawa, hindi man siguro magbase sa amo na eh. Oo, kundi sa inyo nga pagrespeto, pag-intindihanay. Exactly. Amo nang pagpalanggaanay. Pinakaimportante dira. Yan. Isa pa, Brad, sa mga nga sitwasyon, kung nagamayan man si misis nimo, ana, fake na imong dila. Unsaon niya? Oh. Dili ba istorya ba? Explikaron niya iyang asawa, pinaagi sa iyang dila. Istorya, oo. Istorya ba? Istorya. Oh, istorya. Mao nang gihambal nga dila lang ang kapital. Oh, kapital sa pag-istorya. Istorya. Oh. Istorya mo duha. Nga gang, biskin ingani ni gang, sigurado nga malipay gyapon ka ani. Correct, oo. Ang mali mo lamang ko dito, Jer, kay biskin wala gid ka nagkuha ba? Wala gid ka nagprangka. Correct. Dapat giprangka nimo siya. At least, mabal-an nimo kung tinuod gid ka nga palangga ni asawa nimo. Biskin ano pa ang ara diya sa imo, magamay man o madako, mabaga man o manipis. Palangga ka niya. Oo, dawat niya tanan. Palanggaanay kamo. Tama, tama. O, kag imo ang istoryahon ang imo nga asawa, gang, bahala gamay ko, gang, importante, gang, buhi ko, gang. Diba? Buhi. Ang damay ka. Sige lang, Jer. Okay lang na. Istorya lang mo ni misis nimo. Then, explain niya sa iya tanan ang anong rason nga wala gid nimo na nahambal sa iya, ha? For sure, maintindihan man gyapon ka niya. Basta, amo tong diskarte, Jer. Wala, amo nang ginahambal nga wala gid na sa padako-dako.